kapuso, isa ka bag-o nga malain nga tiyempo kung low pressure area ang nagtipon kag nasiplatan sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini nga nasiplatan 1,865 na sidlangan sang southeastern Mindanao. Suno sa pag-asa, posible ini nga magsulod sa PAR sa Sabado. Pwede man ini magpadulong sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao sa mga masunod nga adlaw, apang pwede pa nga magbago ang direksyon. Gani padayon naton ini nga tutukan. Wala pa ini epekto sa subong apang padayon ng pagluntad sa amihan kag easterlies. Posible man ang localized thunderstorm sa pila ka bahin sang pungsod. Base sa datos ng Metro Weather, posible ang ulan sa pila ka bahin sang Iloilo kag Aklan. Manubo naman ang tsansa sang ulan sa iban pang bahin sang Panay Island kag Negros provinces. May tsansa man mag-ulan sa iban pang bahin sang pungsod. Gani mga kapuso, indi gid magkalipat nga magdala sang payong.